Radyo Bacolod. Number one! Basta Radio Bongo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Biya, isira ang gate ha? Kag hindi kagid magpasunod bisan kay sino. Kabalo ka, may mga priso nga nakapalagyo sa prisuhan. Kag ginalaga sila sa mga pulis. Uy, amo gali Chersing? Mga pilagid ka priso ang nakagwa haw. Duha. Isa ka katsila, kag isa ka ate. Uy, hala. Nga mo'y na day rusing haw. Sa ano mag-upod ang ate kag katsila? Amo man gani ina nga akon ginapaligban biya mo. Sa hindi na karon maintindihan ang natabo dito sa aton. Amo gani nga magpandarang ka kasang maayo. Man, budlay na konsudlon kita sa mga priso. Ate ho trangkahan ko perme nga ato nga puwerta. Isa pa, makilala tamandayon sila kay ti. Ang isa puti, kag ang isa itom. Por iso, basta maayo kita magplano, makapalagyo kita. Pero ano ini nga barangay? Nakita ko kayo na ang ngalan nga Barangay Munay. Do bastos. May nagapamito. Hindi. Basi nakita kita. Dali, manago kita. Ato, may balay. Malumpat kita sa kudal. Dali ka, dali. Oh, sige. Dali na. Abante! Que barbaridad. Ari na kita sa sulod sa kudal. Oo. Pero to wala sang tao. Mayo man gani kon wala sang tao. Para nga hindi sila makakita sa aton. Ito ko sila nakita nga nagsulod sa kudal nila ni Kap. Hindi. Nakita kita. Que horror. Anong buhaton ta? Ati, may dua ka estatwa. Kita ang mabulos na pwesto.
Hindi kita maghulag, ate. Kay basi kung makita kita. Pero Meg, ang estatwa nagauba. Pues, mauba man kita. Hala, sige. Uba na. Oo. Mabrasing! Mabrasing! O hindi. May buktot nga babae nga nagapakadto. Hipos. Diri ako nakabati kay nasang gahod. Kagdason, nakita kong barangay tanod nga nagapakadto diri. Kaaayhan? Biya? Oh, Oh, ano ina? Ang hala. Duha na sila. Silensyo. Oh, ba? Biya? Oh, Jerusing? Ba? Samson? Nga ah? May duha ka priso nga nakapalagyo. Kag diri sila nagsulod sa inyo kudal. Ano? Ba? Wala man sa tao diri? Umatuod, no? Wala ko sang nakita nga tao. Basi ko nakagwa na sila, Samson? Amo siguro. Sige, diri lang ka mga duha, ha? Pangitaon ko sila. oh, ato na si Samson. Maano man ang mga priso diri man? Wala man sang tao diri? Magluwa sa duha ka estatwa nga ini ho? Ay, Biya, pasaka ako liwat. Siraduhin ginang pertahan, ha? Oo, Mabrasing ah. Uy, ano ini man? Matingala, gid bala ko sining duha ka estatwa nga ini mo? Oh? Ano ini nagatungtong nga ini man? Kamonsel? Ha? Aber, hapulason ko ini. Hindi. Barbaridad. Basi mabuko ako. Uy, ano ini? Pumatsyag ko. Do, nagadako ini ha? Ha? No. Hindi. Hindi ako maghulag. Oh, hala. Ano ini? Nagatablog. Ha? Uy, hala. Nagtaas. Ha? Uy, nano ni. Nagtaas ang iyasang estatwa. Milagro. Babae, basi gusto mo tsokolate. Uy, hala. Naghambal ang itong estatwa. Ako naman ang hapulasa. Kay tagaan ta tsokolate. Class, ano ang kabug-usan sang ginpanubo nga tinaga nga
can't. Joy? Cannot, ma'am. Very good. Very good naman si Joy, be. Okay, Filimon? Ano ang kabug-usan sang tinaga nga don't? Kwan, ma'am? Donut? Hala ka, Pilimon, ah. Nakahibig ka naman magpuli. Tapos ka naman, kay wala ka sudan. Akig to bala si nanay mo kag si tatay mo, Pilimon. Naghapit ka naman kuno sa wayang, kag nagpangita ka sang damang. Wala ko yan nagapit sa bayang niya. Di patindo ko yan ni ma'am. Ano, abi kay kagago si Momo? Ako bang gago? Nga dapat si ma'am gani. Nano ka, amigo Morris? Nagtigulang lang ako. Apang wala kugid matuman ng akong handom sa kabuhi. Amigo Morris, anong hando mo sa kabuhi? Gusto ko tani nga mangin congressman. Nga gusto ka nga mangin congressman ho? Kung mangin congressman ako, kundi dako man ang akon makuha nga pidap. Amula nga desperado na gid ako. Madali na lang ako mapatay. Apang wala pa ako makatilaw namit. Ano ina, Samson? Ano ginahimo mo nga ina, Burador? Parol kap. Ano? Parol? Uy, September pa lang subong. Amo gani kap. Dali na lang Pasko. Amo na nga ginahanda ko na nga daan ng parol. Tapos ang September, October, tapos ang October, November, dason sa November, December na, dasig lang na. Ate ko nag-amo sini, sako naman sining tambay mo sa department store, Samson, kag mangkunikta sang tung. Abot, takay mo iya, Samson. Ang hindi maghatag tong batuhon nyo. Si Kap man, hinaya lang bala ba mo Kap? Kay basi may makabati.
Ari ang apat katilis ng katrio. Utod na ini. Kagkaroon, antos ako magtulog, si paong ko ini, para hinali lang ang malupog ang katre. Mapamatudan ko gini karon pro, kung matuod ang silingsang dream book. Gabi na, kapatod nga magwa naman na mabahay nga matahom. Pagkatapos mahimo siya nga kalabira, ano pa, malipong ako sa kahadlok. Karon na, tindakan ko ng katre para nga malupog. Ari na, he! Yeah! Agay! Napintalan ako kang katre! Ate, ikaw? Siling ko na gid eh. Hindi matuod nga malignong ari sa idalom sang akong katre, kundi tawo. Tags! Dali! Kuha ang katre! Hay magwa ako! Makaibalo ka na magsulod, pues makaibalo ka man magwa. Nakagwa gid man ako! Hindi. Nagamaskara ka sa isa ka babae nga matahom. Duhang akong maskara, Tags! Isa matahom, ang isa malaway. Animal ka nga ate ka? Nga nagpakuno-kuno ka? Pero Tags, kung nagasok-sok ako kang maskara, nag-enjoy ka man. Galing! Kung magsuksok naman ako sang malaway nga maskara, nagakalibungan ka. Hoy, ate. Sinong nagsugo sa imo nga buhato mo ini? Si Albina? Ano? Bausiling ko gidaw. May labot ang barikuson nga ina. Babae, Tags! Kag Tags, kinahanglan. Papakasalan kita sa December, ha? Ay, duro nga tabusatan nga duha. Ebo. Kagindi lang ran. Nakaibalaran si Albina? Iakusar ko ang barikuson nga ina. Ha? Ay, sige! Iyako, sir! Kay makaibalo ang tanang nga tawo. Nga talawit ka o gali. Kung makakita ka lang kang maskara kang kalabera, ha? Nagakalipungan ka. Amuran siguro, Tags, no? Nga pulos ka lang bukol. Kag hindi langan. Puti ka man gali. Itlog, no? Abi, Tags. Kiputaran lang baba mo. Hay hipsan ka lang dya. Pati ano? Mapakasal kita sa December, ha? Ay, about Tags! Enjoy ka na gabi! Mapasabaw!
Makitaay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Subong nga may sang coronavirus